Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:03. Aksyon Hotline! Pasensya na, dilatar ko gamay, kaya na-open ko ding action firing line. Aksyon Radio! Tingala ko, yawan ko pangita sa action hotline nga stinger kay firing line, giling na tamda. Aksyon Hotline! Anyways, may nga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, manabutan sa aton sa nga pagpangalagad. Welcome na sa Action Hotline sa ngalan sang regular nga Corman Action Art Tayhupon. Ini sa Action Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo. Action Hotline! Subo nga adlaw, yari na kita sa Martes, Mayo 27, 2020. Action Hotline! Nagapabilin kita gihapon mga kaaksyon sa General Community Quarantine o kon GCQ. Diri sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Magluwas lang sa iban nga mga probinsya diri sa Pilipinas ngang iba na paidalom gyapon sa ECQ. Action Hotline! Nagadepende ina kon kumustang status ng ila siri komunidad kon COVID-19 ang paghahambalan. Action Hotline! Kabay pa kita diri sa Bacolod, amat-amat na gidman nga magapanaog pagid ang status sa aton sini nga quarantine. Ang aton sini community quarantine kabay pa nga Hunyo 1. May mga pagbag-o na naman. Kabay pa ma-modified pagid ang General Community Quarantine. Action Hotline! Kati magambal kita GCQ, aragid lamang sa 50% ang workforce sa aton sirima kauturan. 50% ang pwede naton matrabaho, makaksyon. Plus nga sa international or interagency task force ang ginapahanugutan nga makagwa sa tagsa ka mga puluyan. Amo ang nagaedad sang 21 tubtob 59 anyos gid lamang. Action Hotline! Kag ang ina nga 21 tubtob 59 anyos, ina sila may ginauyatan pa nga mga importante nga mga dokumento. Hindi lang kay makagwa kagod magsuroy-suroy nga way man lang sa importante, kundi magpadulong ikaw sa trabaho, magpadulong ikaw sa mga importante nga mga bagay, magpamalaklon sa pagkaon kag kung ano pa nga mga transaksyon nga may mapuslan. Action Hotline! Las 8:05 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang mga dalag ko nga balita ang aton siniyatagan sang pagtamod subong nga aga. Action Hotline! Diri sa lokal unahon tani karon pagplastar ang pag-inabot sa mga OFWs kagabi. May ara sang Lasas Jess nagabot diri via eroplano makaksyon sa Bacolod Silay International Airport. No? Ang Bacolod may 63, sa probinsya may araman. But last night, 9:30 p.m. or the evening may kaksyon, may isa pagid keroplano ang nag-abot diri sa aton nga may kargaman nga mga OFWs. Action Hotline! But prior sa ning duha ka mga nagdungka o kung naglanding yang eroplano, sang timprano pa lang may barko na nga nagdungka man diri sa aton nga may kargaman nga mga OFWs mga kaksyon. Action Hotline! Isa-isahon tani karon this morning, ginaangan-angan ato ng patrol sa area of responsibility karon meksyon ang Eden Naboso sining pag-file na naman sang kaso batok sa mga barangay officials may angot sa Social Amelioration Program of Funds nga mga ginaligar irregularidad diri sa syudad sa Bacolod. Action Hotline! Amat-amat lang, abi nyo, kaluwas na kumuha, enjoy kamo sang una, sang 6,000 nga mga ginaligar mga irregularidad, pero subong maningkoy gid kamo sini,
kay ang aton sini nga Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG daw kadamo na sang namutikan kag naimbestigahan. Aside from this, makaksyon may mga case build up pagid sila ya nga lauman sa masunod nga mga sinimana may mga barangay kapitan pagid nga pasakaan sang kaso upod sa mga barangay officials. Action Hotline. Kahapon, ang pila ka mga barangay officials sang barangay Matabang Talisay napasakaan na to sila sang kaso. Ang nagpasaka kaso Criminal Investigation Group mangyapon kon CIDG nga nabase sa Negros Occidental na naman. Action Hotline. Sini nga aga may ara ko nakuha ang information halinman ka aksyon Naboso nga ang CIDG may ginpadulungan man nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Basi nagsuroy-suroy lang o kon may case build up man nga ginapatigayon sino ayhan ini. Action Hotline. Bantayan tani kon magwa na ginmarhil sa ila basi naglabay malang to sila sa amo nga lugar o kon may ginausisa gidto sila. Ala nyo? Action Hotline. Sa iban nga balita makaksyon sa ton sini nga pagpangalagad sini nga aga i-check naton ang mga transport organization and group diri sa Bacolod kay may plano sila nga magpatigayon sang rally protesta apisar nga ari kita sa GCQ. Action Hotline. Kini may koneksyon mga kaksyon sa ginaligar hindi nila mahangpan nga mga tinutuyo sang Land Transportation Office sa pag-isyo iya sang special permit kag pagkuha sa mga fermitrex mga kaksyon sa diin nga dok may kabudlayan sa ila kag kon isipon gid lang daw inadlaw man ang ining GCQ kun tani kon binulan nga magakuha pagid iya sang fermitrex abi para sa additional nga piso o kuno 50 nga pagsaka sang pamasahe. Action Hotline. Di daw may ara sila natalana nga rally protesta pero check naton kung badayunon bala nila ini ano nga sitwasyon. Lantawon naton ini karon dugay-dugay mga kaksyon. No? Action Hotline. Diriya sa iban pa nga baita lokal sinuyang sa gipalapta iya nga may ara kuno sang ECQ nga patigayunon sa syudad sa Bacolod by or on June 1, 2020. Sinong niya sagi kapalapta sini? Action Hotline. Abi kun way malang kamo sang mahimo dang istorya, hindi kamo sagi kapalapta sini nga istorya kay kadamo sang mga mga nagasala nga mga tawo. Action Hotline. Ang iban balaya nagapanik mga kaksyon sang pinamangkot, ang iban nagapanik sang pinanawag kay ti maprepararo silang iban may hana nga magpauli sa tagsa-tagsa nila kalugar. Ang iban iya gusto na magpamalaklon kay kuno sa Hunyo 1 ang Bacolod kuno ipaidalom naman sa enhanced community quarantine. Action Hotline. Doon na nami anis la yun nga sagi ka isikyo nga kadako sang diferensya kung mag-GCQ kita. Kung sino man yung sagi palapta biki puta ng baba mo be. Action Hotline. Kay gahatag kamo tublag sa publiko, no? Gahatag kamo tublag sa publiko. Daw mga opisyal man kamo sang gobyerno nga sagi kamo kambal sinayan ninyo ni napulot iya nga mga kahigad-higaran. Action Hotline. Di ba? Ang iban dira iya, timay lang iban dira ka pinamangkot sa aton sa Action Radio. Siling ko wala sang information sina. Kung luyag nyo gid nga makakuha sang husto nga informasyon. Scan kamo dabla sa page bla sa Action Radio or nigi mati kamo sa Action Radio para diraya piyo-piho ginang balita makuha nyo doon. Action Hotline. Pero kung mga radyo puwak malandas palibot nyo, hindi ka mong pati sa ila. Kaya nga, ginapatublag lang nilang huna-huna nyo dahil. Action Radio. Portik na mo sa mga outside Bacolod nga pinamangkot, kaya nga ang iban dire, gusto nila nga magpadulong temprano, di kay may mga obra dason nga mga simana. Ang balya ba si ECQ naman kuno mapuli kami na nga sitwasyon? Nano nga mga tao na enjoy kamo iya sa ECQ? Action Hotline. Sige, no? Ang iban nga balita karon sa lokal plus tartani, pero aring pinaka ginahulat man nga announcement ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon. Bangod, nagligad nga simana, nangin unod sa istorya man sa publiko, ining pagbukas sang klase, no? Sa Agosto 24, 2020. Action Hotline. Kati ginapreparahan na subong sa aton sa nga Department of Education o kon DepEd. Damo na ta na interview diri para lagyan nga isiguro naton kuno ng status sa aton sa mga estudyante kung iniblas la secure sila, ano bala ang mga options nga dapat himuon sa aton sa mga ginikanan para hindi kita mamroblema sa kabataan ta nga magpadulong sa bulutuan. Action Hotline. Kiti ang sekretaryo iya sang DepEd nga si Madam Leonor Briones iya atat na gini magbukas klase mo.
kiti mandate ina nga kada tuig may layi kita nga dapat magbukas gidyang klase. Action Hotline. We don't know kung nag-check man siya bala nga bisan ano nga sitwasyon naton, bisan magkalamatay kita bangod sining virus ngayon sundon mandate lang yapon kag layi yapon ang ginapatuman niya. Action Hotline. Hang pantaman kay gusto nila nga ipatuman gid ini nga klase abe. Pero sa mga emerhensya kangay sini dapat gurutunan taban ang seguridad sang kabataan kag pumuluyo. Action Hotline. Maayo lang kay si Presidente Rodrigo Duterte mag-aksyon, nag-anunsya sang kagabi gid lamang nga hindi anay pagtugutan. Ipaiway ang pagbukas sang klase mga kaaksyon kung wala pa sang kasiguraduhan nga may bakuna para sa COVID-19. Action Hotline. Nan, amo ning palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Ang pagbalik ko no sang klase, nagaikit-ikit din kabataan mo. Ti ambal to ko no ni Briones, hindi kay ti halagkaon tani mga bangko nila, no? Sa sulod sang kwarto, himuon talang 15 to 20 ka mga estudyante. Tapos may mga online classes na kita, may mga radio, TV klase pa kita, may ara pa sang modular study nga paghimuon. Action Hotline. Te kung sa eskwelahan ka, wag giguro sang tupad-tupad ni kay inabalang lagkaon ang mga bangko to sulod. Tido okay man, pero pamangkot da ano kasigurado nga mabantayan ni sila sa mga manunudlo ta bilog nga adlaw da o kung bilog nga tunga sang adlaw do nga ara da sila. Ngayon din sila maginistoryanay ka magtupad-tupad da. Action Hotline. Pila binagid sa mga kabataan tanga nagaedad sang 7 ka tuig o 5 ka tuig, 8 ka tuig. When sila may ideya kung ano ning kakatabo sa palibot ta. Oh, kabalo sila nga may virus. Pero ti, tanan nga oras may mga socializing ni sila. Action Hotline. Pero ti, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga dapat ipaiway lang anay ang pagbukas. Kagunkin ka, so may bakuna na gidira pwede magbalik sa klase. Bawa ka namin, gino? Namuning na namin, ang kigido. Action Hotline. Tan, aba ng panibag, o diri para sa pagbukas klase nga ginatun-an karon sang Presidente. Kag may inisyal siya nga anunsyo nga dapat ipaiway lang anay. Action Hotline. Last 8:13 Action Radio Philippine Standard Time. Action Radio. Makaronan iban nga balita sa nasyonal. So far, dawagin man sa dalagko pagid ikumpara mo sa nagliligad nga mga inadlaw ang pag-abot lang guro sa mga OFWs na to, no? Halin sa iban nga pungsod ginalauman nga mga 40,000, tob 80,000 ka mga OFWs. Action Hotline. Ang mag-abot diri sa pungsod Pilipinas kag ang plano sa nasyonal nga hindi na sila pagpaidalom pa sa 14-day quarantine dito sa nasyonal iya. Action Hotline. Pag-abot diri sa aton, riktahon sila padala sa tagsa-tagsa ka mga probinsya. Kag ang probinsya o kon kasyudaran like Bacolod kag Negros Occidental, amo na ang magpatigayon sang 14-day nga quarantine mga kaksyon. Action Hotline. Sindihan ta mga sitwasyon sa nasyonal kay kabalo ka kadamo na sa ila sini ginaatubang nga mga problema, kadamo sa ila ginatubang nga mga hilikoton. So may punto man sila nga ang mga probinsya kag syudad na lang ang magpaidalom sang quarantine sining mga OFWs. Action Hotline. Way gina problema pero ang ginapangabay man tani sa lokal hatag man sa advance nga information para makapreparar man. Action Hotline. Ang ginareklamo dis naton diri sa lokal sa Negros kag Bacolod, amo ang wala information, nagainabot lang. Amo man ang ginareklamo ni Ormoc City Mayor Richard Gutierrez o kon Richard Gomez. Action Hotline. Reklamo man to sa Sormoco. So way gisla gabalambal nga may inabot tigiling OFWs kibot lang kami. Dinamon isla pang danok man. Action Hotline. Amo man di sa aton ti kagabi no surprise ang aton sining LGU kag bisan pa Negros Occidental apisar nga ti ginapreparahan na nila ini, no? Ang mga hotels ta diri, mga pension houses ta diri, mga lodging houses naton diri, ang mga motels kag iban pa diri nga pwede patulugan sa ila gin-negotiate din isang city. Action Hotline. Amo man ang Negros Occidental. Pero nami gid ko may proper coordination Action Hotline. Pero check nato na si Councilor Ising Salanga abikon kahapon nga adlaw pila ang nag-alalabot diri sa aton via sea kag via air mga kaaksyon, no? Lupad kag langoy nag-alabot kahapon di ba? Action Hotline. Pila bala ka mga OFWs kag kumusta na ni sila? Diin sila napahamtang subong. Maayo na ning pangisay-kisay nila. Nakapanihapon sila kagabi, naka-midnight snacks ini sila nga way isang reklamo dapat. Action Hotline. Kung pila man ang sa Negros Occidental. Amo ning hibaloon man naton this morning. Kag sa pag-insyende naton karon sa hapon,
dami manog abot naman diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline. Ate Mayo manigani amo ni subong ang aton sining hampang sa mga opisyal naton kung paano ini trabahoon nga mga trabaho tik-ari kita sa emerhensya sining COVID-19 na. Action Hotline. Sa Bacolod disiplatan ko nagatrabaho di nga putoy-putoy gid. Councilor Ising Salanga, Councilor Cindy Rojas, Councilor Rinicito Inoy Novero, Action Hotline. the Vice Mayor Elcid Familiaran, kag si Mayor Bing Leonardia. Damo na yung mga personalidad nga makit-an ta perme nagatrabaho sining emerhensya ngini ho. Action Hotline. Tidaw 12 man kabilog konsyal tadi 14 no dala sa aton sining nga mga iskay naton dira kag ABC President. Si ABC President ya pisan man ni. Action Hotline. Pero nga rin gido, Pulaw Bugtaw, ginan istorya kung timprano pa do bag-o lang gid kabukas ang mataya, Councilor Ising Salanga. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Councilor Ising Salanga, no? New fight nga konsehal sa Bacolod pero naga-fight subong. No? Councilor, good morning. Good morning sa mga tagpalamati, mga agagad. Aha, kabalo ko, kagabi nagpulaw ikaw sa pagsugat sining mga OFWs naton, trabaho naton ini. Pero sir, kumusta kahapon nga adlaw? Daw may ara nagalalabot di nga medyo damo pilagin ang numbers ni sir. Yes, Action Try, ang nag-abot sang aga, daya to go is 99 ka mga OFW. Amo ning medyo napreparahan niya naton kaya nagpabalo sila at least a day before or 2 days before. No? Sang aga, mga around 10 o'clock nag-abot 99 ka OFWs. Pagka lunchtime, may nag-inform sa aton from DILG kag region nga may sweeper flight kuno nga maabot sa hapon mismo. So, nagpatawag emergency meeting si Mayor, si Vice, nga aton mga kaplanan sa committee, ang nagawon natin discuss kay massive initial action drive nga pagpapuli kay may nag-inabot dil bala may nagbago na mo kuno nga 24,000 ka OFW nga stranded tapos ang gina-push nga ipapulion gid sa sulod sang May 25, 26 and 27. So kagapon medyo gulpihan lang gid yaling amo tang medyo na pinudlayan lang gid kita no nang may nag-abot first batch 63 and pag mga 11:30 ng gabi nag-abot mga 15. So all in all mga 78 sila. Okay. So 99 sa aga plus sa gabi nga 78. Sa mga pilatanan mga 177. So ini sila tanan in place ni subong sir sa mga hulot gid yang inang mayo na gid ang sitwasyon nila. Ang nagabot ng aga na may prior notice na medyo maayo ni pagplaster naton. Kasi problema lang kita Action Drive na mas nambigit yung aton mga tagsalamati. Bula maintindihan naman nila. Nga nagka-problema lang kita sa gabi kay nang natapos kita alaw na sa kagahon. No? Kaya sige, pag kita scout ng mga available lang ang mga pension houses, naka-prepare kita ahead of time. Pero ang natin na preparahan, inablang gulpihon sa ang aton yung mga pension houses. Ang struggle natin yesterday, tungkol 3 hours lang information ang ginhatag sa aton, sa prior notice, nag-aayo pa kita sa mga pension houses nga batunon lang sila, no? Legal ang issue naman niya, in fairness man, as wag na-clear ko gid nga wala ang discrimination sa parts ng aton yung mga hotels and the pension houses. Ang problema lang isang musin Siyempre, wais lang mga tao. Sino mapatrabaho na dito? Wala na ilista ng mga beddings nila. Manabla, ito siyempre, gulpi, taging tabalo dito sa LGU, gulpi, man talaga sila nga ang deal natin, tuligad subong na nga dugay-dugay sudla na namon. So, So meaning, problema lang I'm sorry, Councilor, gusto talang klarohon, meaning, ang mga hotels nga ini, pension house nga ini, wala sila mga room boys wala sang mga sa mga front desk dirada tanan-tanan mga pila na kamans kay tinagsirado sila Councilor mo sina. Correct. Oy, so correct. Sakto na sa ko. And temo na siyang naging struggle na ginaton sa gapon. Although in fairness willing sila in fact subong aga why na ta problema sa manugabot. Ang kagapon lang gid nga pilang gid kita pabalo bala. So amo lang to ang medyo nagka-problema lang gid kita. But nevertheless, mga around siguro mga around 1 o'clock, mga 1 AM no na settle gid man tatanan na plastar na sila sa bungkot. Okay, ara na sa mga lugar nga atong gin problema tanga way malimpyuhan mga kwarto nila na hingagaw gyud man ta Councilor kagabi. Oh, yes, ginhagaw gid to no ano gid naton gintingwaan dito nga maplastar. Okay. Subong adlaw may manug abot naman Councilor.
Well, may initial na kitang information. Subong lang pag-open ko nga ako niya phone. Aha. Kung nga may ara naman kuno karon. Pero why figure, why names, why number. But kita diya ready, kita diya magbasa sila. Sa di naman sila maagi, may eroplano kung mabarko, Councilor. Both, meron sang barko, meron sang eroplano. Ang difference lang galing kasi siyempre kung may schedule sang barko subong, most likely ba sumaabot. Ang eroplano ya, paghambal nila yung maabot after an hour arin na sila dire. May contact kita dito sa Manila, may mga stranded dito nga OFW ang upod natin sa group chat. Ang ginahimo gali dito sa Manila subong ginapang sugat sila. Ginapang check ang ilang papeles. Pag negative ang imong resulta, sugaton ka. Kung diyan ka man niya parte sa Luzon, and then tipunon kayo mo tanan, then amo na pagpapili sa inyo sa bilog sa Pilipinas. Ini sila, Councilor, ha? Amo ning batch gihapon nga napaidalom ini sila sa 14-day quarantine sa Metro Manila. Yes, tanan. Actually, ang requirement before ka makasakay, before ka i-accommodate sang super flight o kung sang tugong malasakit sa nablang na barko, dapat meron ka na isang negative na result, meron ka sa 14-day quarantine na duly validated by Bureau of Quarantine. In short lang ini, kabalo ka may statement nga bagong Malacanang nga pag-abot sa mga bag-o nga batch sa mga OFWs, why na sangkulo quarantine dito sa nasyonal, diri sa probinsya na, kung like diri sa aton sa Bacolod, amo na yung mag-quarantine na kiti gutok na ginto sila, Councilor. Correct na siya. Actually, it's a confusion sa tao. Kay abi nila ya pag-abot dire sa probinsya sa Bacolod, why niya quarantine. Actually, ang instruction is diretso na sila asing fully ya. Diretso sila fully ya. Kay why na to space halos sa gitok na gito katama kuno sa Manila. So diri sila ma-quarantine. Meaning kita diri sa lokal, ma-observe gid yapon niya sila ya mandatory quarantine naton dire kag swab test. Okay, so ini sila, Vindo nga may dala nga papili, suliton talang Councilor, 14-day gapon quarantine nila ini. Ang manog-abot nga lain, tubing nga way na quarantine sa Manila, the same ang paghimuon sila once na lang sila i-quarantine ining mga bag-o gin nga maabot na sunsimana. Yes, block action drive, necessary na gyapon niya ang quarantine na tawabla. Ang second batch nato nga nagabot din nga OFW, tanan dos na negative man, di ba? Pero may isang nag-positive, nagwa ang result sa Japon. Butlingon, hindi na siya assurance yung negative dito sa Manila. Yes. Negative yung gyapon dito sa Bacolod. Kung kaya travel time mo, so para maniguro nagilang kita ya nga protected kita kag safe ka diri sa syudad, tanan i-undergo nagilang sa mandatory quarantine kag another swab test diri. I see. Amo na gina-secure daton kay may nagapamangkot galing digilayon di nga ang agin sulit-sulit kay base gurong iyan nga OFW nga family guro amo ning bag-o nga batch guro nga tiway naging quarantine sa Manila base way pa man korrekta di poli sa aton amo ning ginapamangkot ginila para masigurado lang gid no. Pero kung i-quarantine ka gid man duway gid man problema, total ari ka na gid man sa Bacolod, ari ka na gid man sa Negros ano, di ka na gid man kapalagyo kung ano nga sitwasyon, Councilor. Yes, in fact, grabing depression and anxiety sa mga OFW dito sa Manila no nga makapuli lang gid diri makatapak sa syudad. Ang problema naman kung nga rin na sila dire, may another issue naman ang iban. Not all in fairness, tanan yung OFW, tanan in action by ga-cooperate yet. There's one thing, medyo proud kita, happy kita diri sa syudad yak and tanan naton yung OFW nga nagapuli diri grabe ang cooperation no. O gamay iba niya reklamo gid sa aton nga sistema. Tina-explain man naton nga protocol naton sa syudad na ka budlay risgo isa ka lang niya kag tungod hindi kay magpa-quarantine niya example kag may positive kay gali mga tod kay sa bilog yang syudad. So cooperate lang gid sa aton nga protocol. So far na nagalalabot kahapon, Councilor, why man niya sang mga nagro-reklamo abi unlike sang second batch to lang may tatlo nga nagreklamo to kuno di magsakay sa bus subok kahapon niya do ka nami isang senaryo, Councilor. Yes, nami gid may isa or duwa man nga nagreklamo kag naga-object sila lang gusto na tani mag-home quarantine na lang. So gin-explain man naton upod naton si Dr. Melvin Soli kagapon gin-explain man naton ang reason kung dapat may mandatory kita nga quarantine diri sa Bacolod. At least may ideya na sila. Pero Councilor, kung magdinamo pag-ibing pag-abot diri sa mga OFWs naton sa Bacolod, I understand nga kami mismo may ideya man nga probinsya diri man gakuha hotel sa aton, hindi man tayan kag pagkulangon sini, damo pa man ta na bilin diri nga way pamatulugan, Councilor. Yes, may pang reserve, may pa transaction, nagit man kita no, si Specialist Attorney Novero, being the committee chairman ng quarantine center, meron nagit man niya, ang hindi ko lang niya matisipate is ano siya kanako. Pero ang ato niya best, imuhon nato, no, tagid nato niya ma-accommodate, kablokay dito man niya ma-refuse sa province, kay lang Clarios na matadiyan nag-struggle sa buong mo and ano ginaya ko mag-share kita abi sa ila man niya no. Pero amo na hindi ta kapakot yung ano gid ko, ano gid mo ang mainabot. Actually ang question dry hindi ko na siya masabat gid directly because inablang
no matter how we prepare diri sa lokal, why tiya kabalo, why tiya inablang dramatisipate yung ano gid kadamo gid Correct ang na. madagdag diya sa aton. Ya considering sakto lang yung mga punto considering nga may province pag gid nagasulod. Yes. Pero sa aton masarangan sa buong ginapreparahan gid naton niya. Kagabi actually na-interview ko si Vice Mayor Elcid Familiaran and why na malikawan mamangkot na ton Amalya, may mga beach resorts mga tas Negros ding ati aplikadlaw kung mag-inano giman pwede ta maayo councilor ano pwede man ano. Possible kita na niya nga medyo posible siya nga pwede natin mahimo para masalom natin ini sa problema himuon gid naton. Aha. Sige, with that, Councilor, hindi man lang ikaw ga problema sining lack of coordination mo. Si Ormoc City Mayor ganiyo, Richard Gomez, subong ga live sa TV, naga-ugtas man ga lalagba man galing burango sa sang reklamo ho. Correct na sa action. Right though ang taga-probinsya, kita actually ang nag-struggle sa buong kay inablang ka namin sa record natin, dili gahalong kita, gamay ang mga positive diri nga record. Tapos siyempre kung gulpihon nila ya, waay man lang sa due process, problema gid kita, no? Basta mo tong hambal kung simo gan iligad, since waay na man lang kita choice kay in place na siya nga sistema ni national, kag siguro sila mismo hindi makabalo anong himuon tungod first time ini tabo ang mga COVID niya ini, ma-prepare lagi lang kita dito sa lokal ya. I see. Ari Councilor, pila ka bilog nurses kag doktor na assign sa mga hotels nga dira na pahamtang aton sini mga OFWs? Ay sa pagkita action dry amo ang mga reasons kung nga nagaproblema kita kagapon, no. Actually ang preparation wagi kita ni problema ang ato ginayo is prior notice lagi diyan, no, kasi ma-deploy ka pa mga nurses, mga BHW ka pa i-deploy sa subong ang struggle natin sa Musinay kada quarantine center mabutang kita isa ka nurse, so mabutang kita mga BHW kasi siyempre mga gaeran bala sa mga concerns ng aton yung mga OFWs. So madamo gid kung that's why ginahimo namon kung pwede pa lang ating bon sa isa ka quarantine center sa isa ka hotel tingbon naton para hindi man kita ayawan bila sa aton mga manpower. So sa imong question, ma-depend man sa akong pila ka quarantine center ni ara kita, mag-deploy magta dira mga nurses and sa subong I don't know siguro may mga 8 nurses, isa ka head nurse, 8 ka nurses kag tidamo ang mga BHW. But of course on top sina ang aton yung mga doctors dira sa may City Health. Lastly, Councilor, na nagligad to may mga batch kita na ginabot. So far, way pa man sila kalabot sa 14-day nila, no? May ara pagid nagkalabilin subong sa mga hotels pa. Ang ato niya first batch, siyempre nakagawa na to. Ang ato niya second batch, amo niya may isa nag-positive bala. Yes. Ma-complete ang ilang nga quarantine on the 14 days mo nagabot sila diri May 13, 23, mga 28, mga 27, 28. Basta tomorrow tapos ng iban, sila negative naman na yung resulta ya. Ano subong 26, no? 26. Basta tomorrow action prime ginawa na yung iban niya nga negative na nag-complete ng ilang 14-day quarantine. Pero atong positive nga isa, mapapili na siya sa aton nga facility until kablo asymptomatic, big healthy bulaw. So himo na gid lang is ibutang sa aton facility, paayuhon gid sa kay hindi ta pwede makapagwa isang OFW nga positive. Dapat pagwa ya sila negative gid sa. Yes. With that, Councilor, salamat sa imong time. Good morning kag mabuhay ka, sir. Salamat, God bless us, Sunday. Action Hotline. Councilor Ising Salanga sang Bacolod mga kaksyon. Timo na ang sitwasyon 177 ang nagabot diri kahapon tob-tob ka gabi las 11:00 na sila nagabot galiyo. Action Hotline. Sa Bacolod mga kaksyon, lain man ang sa Negros Occidental, na check tanay karon kung pila man kabilog sa Negros Occidental ang nag-inabot. Nga ang iba nagaaliwasa gid magpauli. Lain gid man niya ko naga-star kaya sa imo sini nga lugar nga tawhan. Action Hotline. Kag kung didto ka sa Manila, ini mga OFWs naton basiway na nisla masapakan, maayos kada muon bla. Ti kon diri kaya matatapan kag didto, that's why iba nagaaliwasa nga makapauli. Action Hotline. Ika nga there is no place like home kuno mo tudna. Kung maglakat ka sa ibang nga lugar do kanami gidya pauli nga dira ka maghilay-hilay puluyan mo. Action Hotline. Kaya mo rin kabuhi nila nga dapat makapauli gid sila. Pagbalik naton, i-check naton probinsya na naman kung pila kabilaw nag-inabot kahapon, kumusta iyang ilang sini pasilidad. Di na sila pinangdala ano nga mga hotels diri sa aton sa Bacolod, although nga di na na mention, pero ti din dapit diri nakaplastar ni sila. Anong sitwasyon nila? Why na isang reklamo? Action Hotline. Las 8:30. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa. Action Radio Philippine Standard Time, last 8:43 na sa aton sa nga pagpangalagan. Action Hotline. Mayang gabi lang sa kay Richard Esmeralda, naga-monitor sa Matinion sa barangay akon sa Isabela, sa Pizzahan ko na. Mangga Mayor, salamat gid. Sige. Jose Hirson Lampinig Araman, Andrea or Amanda Jaime Araman, Lito Dayap, naga-monitor man sa Matinion. Grabe ko nakagotok sa emisyon, no? Di kay waidan ka pang rehistro nga to LTO plak bulan. Action Hotline. Si Jose Ponte naman niya, Morsha, good morning. Family Ponte ko no, Vinson, halong kamodera kay ara sila sa Mambukal. Oh, ang ano to? Ang mga OFW. Di ba to sila pwede kagwa, nakasirado man to sila. Si Madam Grace Mito naman niya, Cousins, good morning, Action Radio. Nag-monitor kami subong sa Royal Manville. Araman si Councilor Isinga. Si Sir Dennis Richard Tiboroma, nag-monitor man Roma Family sa San Enrique. Edith Diose, or salamat man sa Bacari City. JG Yellow Girl Hilonggo, nag-monitor man sa Cainta Rizal. Rolina Dorliac Aligrado. Good morning, nag-monitor subong sa Calatrava. May buntag diha ninyo tanan. Ophelia Galero Arce, nag-monitor man sa Isabela. Sherilyn Oro Javier, nag-tutok man. Sir Philip Alonsagay. Rimyas Karasukit Senior. Action Bray, ang gapalapta nga mabalik kita sa ECQ. Mga tamad, chismusa. Tambay, morning lang. Action Bray, sa sumag ni. Amo ni mga radyo sungad. Action Hotline. Di ba patami kapalapta istorya kay ang tao nagahatag kamo sa anxiety sa tao. Action Hotline. Kakulba bala, no? Kakulba kag kabalaka sa sitwasyon ta. Nakalabay na ta sa ECQ mo. So inabalang ang tao di na gusto pa magbalik sa muna nga sitwasyon. So tatanta nang sagi ka himo-himo ka istorya. Action Hotline. Tapos dahil nyo ka post dira sa social media, hindi man ka motorized, hindi man ka mo mga opisyal sa gobyerno, hindi man kamo media, hindi man kamo konsin oda, abo post lang kamo sa media, aabi sa social media, abi na malingaw ang tao basa, abi. Action Hotline. Or kung gusto niyo gid nga mangin reporter sa media, da sa social media, i-share niyo ang mga reports ngalin sa may ginatawag naton bala mga lehitimo nga mga radio stations, no? Like Action Radio Bacolod. Amo na ya mapating tao da. Action Hotline.
Pero kung kamo di magpulo posting da iyati disgrasya tada kay di magkamo turisada. Action Hotline. Sa aton nga linya makaksyon, Online sa hotline. Online sa hotline. aton nga linya si Dr. Jonathan Lobaton sa probinsya. Sir Doc, good morning. Good morning, Action Brian. Good morning sa atong mga tagpalamati. Pasensya gid sa disturbo this morning, Doc. Mangon si lang kami so far. Last night, diri sa Bacolod, nag-abot di 177 tanan ka mga OFWs. Dira sa probinsya, Doc, mga pilagid tanan so matotalilin sang aga, tob-tob las 11 media kagabi, Doc. Ang report nga nag-abot sa akon is 98 sa 6 p.m. flight no from Kedah pag-ichindi ko full pack ang Philippine Airlines nga A320 plane. The 98 ang first flight. Ang second flight hindi ko lang madumduman no. Kay ari diri sa akong unit Action Brian. Pero sang morning may ara man sang mga 135 no, 130 plus nga voyage nga iya sang tugo malasakit. Amo na ang nag-inabot yesterday no, Monday. Pero sang Sunday there's also another 76 nga kuan naman sang amon nga Cebu Pacific nga repatriation flight halin sa Metro Manila. Mga strandees naton ini sila. So medyo busy days ang Sunday kag Monday para sa Provincial Incident Management Team. So kung ulo isip-isipon ta so far haum-haom man naton mga 300 galilin sa Domingo tub-tub kahapon, Doc, ano? Yes, so daw mo nakadamo Action Brian kag kuha na lang ni nato medyo gin-orient na lang nato ng aton mga kaugalingon kag nakibot man kami actually sining sweeper flights nga gin-arrange no sang aton nga national government. Duwa ini siya ka sweeper flights through PAL. In fact, local ba kami to kay full packed ang Philippine Airlines nga A320. So kung mag full pack siya, that means 156 ang kada kada plane. So times 2, that's more than 300. 300, oh. At inamon, these are all from the province of Negros Occidental. Pumayo kay may aragali Bacolod, especially sa second flight nga hindi man siya tama kadamo. Kay Action Brian kag sa aton mga tagpalamati, part ini siya sang gin-arrange ang aton national government nga 24,000 balang nga mga OFWs nga pabalikon sa aton nga mga kaprobinsyahanan. So part na ini sang 8,000 nga in the span of May 25, 26 and 27 nga pabalikon gid sa aton nga probinsya. Ang masubo lang sini kay wala gid bala sang prior coordination. In fact, nabalaan lang namon ang lista sini nga mga tawo sang ari na diri sa aton mga mga pag-process na no. Pero while we are waiting, we have been processing since in the morning. Wala gid kita sang manifest sini nga mga tawo. So kabudlay bala mag-process. That's why nga supposedly gin-invoke sa provincial government nga dapat may mga prior coordinations kita. Yes. Pero sa mo nga situation abi Doc ngati problema to subong ang coordination information nga advance abi kamo dira naghimo na kamo tikang abi nga ipa-reserve ang amo nga hotels amo nga lugar para lang gyud kati ko mag-inabot di sila without knowing na tanan may butangan ta sa ila mismo, Doc. Actually, Action Brian, amo nang balta bala nga hindi kita preparado. So, pero maayo lang kay ang aton nga mga units kag ang mga volunteers diri sa provincial government. Kay actually kami mga volunteers man kami no. Kag ang aton mga department heads, aton nga provincial administrator, Attorney Ray Diaz, Governor Bong Lacson, bisan pa nga it's his time nga mag-relax man tani no out of the stress sa the struggles no sa pagpakigbato sining COVID. Even on a holiday, Action Brian, nag-tingob kami no kag si Attorney Diaz at ang provincial administrator is also quick to call up available hotels na para lang ma-accommodar tining aton nga mga OFWs no. Kay actually ang kung kita ning direksyon kita ni sa aton national government based sa memo ginauyatan sang
Provincial Incident Management Team is for their unhampered return to their homes, no? Direct to their homes. Direkta sa ilang mga kabanuhanan. Pero ang province doesn't want to take the risk nga kung magbalalik ni sila nga hindi sigurado base kung magproblema pa kita sa sobra, no? So muna nga gindalatagit ni sila sa aton nga mga processing facilities na muna siyang in a short notice. So muna gimbuligyan sa aton nga provincial administrator Attorney Diaz kaga Governor Bong Lacson nga mabutang to ang aton mga OFWs. Aha. So diri sa aton sir sa probinsya, Doc, ang Mambukal kumusta buta-buta na to? May mga hotel sa di sa Bacolod yang nati na gamit na gid masubong sang provincial government, Doc. Yes, actually, may-ari kita diri sa Bacolod. May isa di sa north part of Bacolod, kag isa dito sa south part, no? As of yesterday, amo itong na-close naton. Kag sa central area sang Bacolod, amo ni ang mga na-close naton nga mga na-deal naton sa para accommodate sang aton nga mga OFWs, of course, in cooperation with OWA. So may sharing dira ang provincial government kag ang OWA naton. So aton yung Mambukal Resort kay may naginabot man halin sa Palawan. Gindala man to ang iban sa ila sa Mambukal. So the day before Sunday, Action Brian, may naginabot nga halin sa Palawan. Kaya muna nga ginambal ko medyo busy gid ang aton nga since last week. Hasta gid sa Subong Adlaw. Kag in fact Subong Adlaw, gahulat-hulat lang kami kung ano naman nga gulpi di gulat ang ipabalon sa Manila sa aton. may titulo na kamo ha, gulpi di gulat. Oo. Amo na kung subong kag in fact nabato na mo ng balita ngayon nga may maabot nga mga super flights sa Sunday evening. Pero we are not sure nga ma-pursue bala. So ang amon nga atensyon is na-focus dito sa may malasakit nga voyage. Ito medyo sobrasin ang aton nga mga kauturan nga ato dito. So tanan nga paghanda ato dito until in the evening, gin-inform ako nga mayara super flights nga manug-abot. Kaya kami man informa namo ng gobernador kag ang aton mga officials kag nagpatawag kita sa emergency meeting. Kaya muna nga, medyo muna ka dasig sa aton mga proseso, Action Brian, nga daw nakuntani, may man mahambala naton in even days, no? Not only 3 hours. Yes, abo gina dapat, ano? So, diri sa Bacolod, na-prepare nila ang mga bulutuan niya, sir, sa mga returning residents naton sa Bacolod. How about Negros Occidental, sir, sa mga healing centers naton, sa mga, like, mga Ibimagalon, nato na, sir, nga mga housing facility, anong preparation ta sila sir nga mga indie OFWs? Ang indie OFWs ang among ngambala na ni Governor Bong kay there's someone man nga namangkot akon kagapon kung bala ano ang effects ni sa ongoing repatriation naton sa aton mga strandees nga mga non-OFWs. Kung sa bagay, because based man sa directive sa aton nga palangga Governor Bong Lacson, tuloy ang aton sa pagpabalik sa aton nga mga strandees where they are right now sa bilog ng Pilipinas. Sige-sige ang aton sining pagpabalik sa ila. So, ang aton nga Ibimagalon na healing facility, wala na da problema actually. No, kag in fact we're happy to announce nga ang Cadiz City there's also another healing facility. Ang some of those from the malasakit trip voyage, no, from Manila gintunga ini sang Ibimagalona kag sang Cadiz City facility. So amo na nga nakabulig-bulig naman. So amo ni subong Action Brian ang situation. Ang inang Ibimagalona is okay gina siya, wala sang problema kay ang staff natin dira ara dira kag may magkuha kina-sanitize, disinfect tanan, immediate ang aton nga preparations kay para at least hindi kita bala makibot nga may manugsulod amo pa pagprepare naton. So kuan na da inang routine na sa mga staff dira nga tinloan.
Sige. With that, Doc, salamat gyud sa mga time this morning. At least naka-update kami. And this today naman magalaom kami nga basi karon sa gabi subject for interview ka naman liwat kay may mga inabot naman diri nga mga OFWs ginalaoman naton. Basi may ara pa gusto ipalabot sa Negros Occidental sining sitwasyon, Doc. Go ahead. Yes, Action Brian, ayo lang ta sa atong pumuluyo diri sa province, no? Kag sa aton mga returning OFWs nga insindihon ta man ang aton nga sitwasyon subong. I hope nga amo ni ang ila na lang contribution sa aton nga pagpakig-away kontra ang COVID virus. Kabalo kita nga hindi tagid makuha ang comfort nga gusto naton nga pareho nga daw aragi kita sa aton puluyan nga daw ang accommodation hotel gid or ara kita sa cruise ship. So ara na lang siguro sa aton ang pag-itsindi. Ang ining chimpo is crisis, no? Ari kita sa crisis. Kaya hindi pwedeng kabay patani nga mo na lang ng atong contribution sa atong pagpakig-away, no? Nga insindihon ta ini, buligan ta, kag para man ini sa aton tanan. Sa liwat, madamong salamat kag mayong aga, Action Brian. Salamat gid, Doc. Good evening, good morning. Mabuhay ka, sir. Action Hotline. Dr. Jonathan Lobaton, ang Provincial Incidents Commander o Command Center mga kaaksyon. So muna, damo-damo tis Negros gali, no? Diri sa aton 177 lang sa Bacolod sa Negros Occidental, huluhamboy to ya 300 sa linsang Domingo. Action Hotline. Pero tema no, actually sulito naton diri sa probinsya, why gid sila nagabalibad nga magbaton sa mga OFWs Bacolod kag Negros. Ang ginaproblema lang nila, inagbalang gulpi di gulat tong ang balindok nga nilubaton. Action Hotline. Kibot sila pirmi, no? So ang ginahimo na lang nila subong, nag-preparar sila in advance sa mga hotels, sa mga kundi ni sila pang dalon abi kag temo nay, no? Bag-ulan tunog ayo si Doc Lobaton no, niya ang contribution naton nga mga OFWs nga nagainabot diri amo ang hindi pagreklamo. Action Hotline. Hindi ma-accommodate same sa inyo sini puloyan nga amon ang comfort balambal niya lain gid man kos puloyan ka tera ta sa hotel. Adjustments lang gura, no? For a while, hindi magdugay, hindi man tayo lifetime mag-star ka muna sa hotel da. Action Hotline. Kailan man na ka-adlaw, 14 dias, man lang after that, go home ka na. Labi na gid kon libre ikaw sang COVID-19. Action Hotline. Magid problemahon. Ay, jutay nga kwan na, antos nyo gani sa Manila, ito nga dalawig ka mo to, binulan nga way ka mong pauli di, tiari na gid ka mo sa inyo sa lugar nga natauhan, ginagmay nga kwan na, ulo antos, pagpulit, tas puloy anta, hala, magsyada kita tudo. Action Hotline. Las 8:59, aring talalopang don karon pagbalik naton. Ano bla ang reklamo sa mga driver naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Kung nag-GCQ na kita, ang ginalauman nga magdamo-damo ang mga salakyan ta nga magbiyahe. Abe. Action Hotline. Pero ang natabo, do pila lang ka porsyento, do pila lang ijak bilog ganing gabiyahe subong mo. Kag jutay man ang pasahero. Pero may rason gali kon nga ang iban way kabiyahe diri. Bangod nga ginaobligar pa sila nga ang iban gusto magkuha sang fare matrix abi para magsakang ila sini pamasay. Ang iban may mga special permits pa nga yagi sa online. Action Hotline. May mga rasunes gali kon nga way kabiyahe di iban karon bla kompletohon tanin og pinakalikod pagid sini kag anong plano nila. May mga rally protesta sila. Anong sitwasyon basi magladakpan ni sila sa idalom bala sang executive order bla sang IATF, social distancing kagang mass gathering dira more than 10 persons bawal nimo. Action Hotline. Check tanibi karon digdugay. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang major labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. Action Hotline! Pabalik sa aton sa ring pagpangalagad, may aga lang sa mga nag-monitor si Vincent Harry, dito si Nino Vince Ledesma. Good morning. Asko tani kung ang color coding paghihapon ay Bacolod. Salamat, God bless. Wala di sa ato ang magsulod lang diri sa mga salakyan sa Bacolod halin sa probinsya. Ang plate number coding naman iya. Si Norberto Moya Jr. sa Lopez hay na emission test, wala social distancing. Wala police, dapat kuha na yan sa management na kung paano nila sawayo ng mga tao nila. Action Hotline! Nag-monitor man si Mary Jane Balio Alio. Wow. Thanks God for the safety of our children. Salamat. Good morning kay Camia Carey. Good morning, Action Brian, watching and listening here sa Charito Heights, Granada. Abi listener mo gid adlaw gabi akon mother man, Ana Bantilio. Salamat. Sige. Good morning man kay Jesselyn Andrada Tiangson. Araman si MJ Nakayama. Good morning, Action Bri. Basta kuya hindi ko pag-ihalad ang anak ko. Stay safe na lang gid kita. Gani man. Si LD Igay Daguno. Good morning man. Si Maybel Morin naman niya. Good morning, Action Radio. Salamat. Nagamonitor man subonga. Bako ano ning pangalan naman, hindi ko mabasahan. Highland ko na kay Balones Caceres, Janice sa Bacolod na tama quarantine city. Aldrin Limaco nagamonitor man, Sonic Chen Araman, Milagros Cesar Alit Araman, Edwin Pineda, ang ibang Dres Daloma. Si All 5 de Noviembre. Good morning, Action Bright always monitor Pamilya Camacho, si Bunga Herman, kag Odi diri sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Thank you gid, Action Bright. Al 5 de Noviembre, na. John Hamula, naga-monitor man Action Radio number 1. Salamat. Si Azucena Arroyo, naga-monitor man sa Indiana, USA. Bao, salamat gidra. Si Chen o si Sir, na? Oy si Sir, naga-monitor man. Neil Oirituele, naga-monitor man sa aton yung pagpanglagan. Sige, ang iban pakaronan ko sa aton siring kauturan. Action Hotline! Last 9:14, this time lang buton ko ang aton siring si Madam Elizabeth Catalbas abi sang Fibakda check naton si Matinion kay na may plano sila nga magpatigayon sang rally protesta. Ano ba lang pinakalikod gidri, no? Sige, si Action Eden karon na Plastar Action Eden kay unahon ko lang gamay si Madam Elizabeth Catalbas, ano? Action Hotline! Kay Section Eden subong dali gila Action Dolls dalangit unahon ko Section Eden be kaya importante importante niya sa subong sa kuano sa Hall of Justice kay sining aga may ara sang pasakaan kaso, no? Dali na gid Ma'am Catalbas, ha? Action Hotline! Base ara to balang CIDG subong sa Bacolod may pasakay kaso subong aga mo ini sa SAP ining alleged nga kuana irregularidad aran Action Elms. Action Eden. Action Hotline! Action Eden, good morning. Action na highlight ko karon sa subangan man sang Hall of Justice. Bangon nga subong nadlaw kay baluan ta. Kaya formal nga mag-file naman sang reklamo ang CIDG Bacolod Action sa pagpanguna sang CIDG Action Bray. Popod ang pulo ka mga tagreklamo naman sa isa naman ka barangay Action Bray nga ginreklamo tuhoy ni Japon sa pala Action Day nga tagtaganay. Pero ari pa man sa tupad kasi Sir Bocotano, pero may gina-istorya pa siyang Action Day. Pero ang isa sa
file man ako nahimo man sa affidavit action bray regarding sa siningsap ang isa man ka barangay kagawad action bray pamatian tanong sa iya pahayag. Sila nagkahibubunot, nagkakadting sa akong panimalay, kaya hindi sila nagka-complain na hindi kami madala bahin sa amelioration program. Nga din hatag Action sa Eden. gobyerno. Action bray. Di nga barangay kagawad ni siya. Ano nga barangay ni? Sorry action bray no barangay 19. Barangay 19. Correct action bray. Okay, so unahan sa Burgos ayon diri no? Yes, correct action Burgos bray. Public Market. Ang barangay kagawad ng Action Bray, ang nabatian nyo a while ago, isa ini sa naghatag man sang supporting affidavit bala Action Bray. Wala labot sang joint affidavit of complaint sang pulo gidya ka mga tagreklamos. Action Bray, ari si Sir Gokotano kay para ma-live gid naton. Sir, live to sa Action Radio Bacolod with Action Brian Morden. Sir, kamusta? For confirmation lang liwat sir, ano ni nga barangay sir? Ang ikaduha nga pasakaan sang reklamo sir, kag pila ni sila sir ang complainant kit. So pagkatapos nito ay pagkatapos ng pinapile ang kaso dito sa Barangay 19 sa Bacolod City, pupunta tayo ngayon sa South doon sa Himamaylan City para i-file naman yung panibagong kaso doon sa isang barangay doon sa Himamaylan City na ang barangay kapitan at yung barangay secretary at saka yung mga dalawang PWD liaison officer ay papailan rin ng kaso dahil mayroon din tayo doong mga 5 na witnesses, complaining parties na mag-assist sa CDG para i-file natin ang kaso ngayon. Dito sa Bacolod, yung Barangay 19, sir. Ano talaga, sir, initially yung nangyari? Ba't nag-prosper or nabuo tong mga reklamo na to, sir? With this mga may complaint na yan, sir, yung iba? During sa pag-conduct natin ng investigation, napag-alaman natin sa pamagitan ng mga aligasyon at saka sa information na binigay ng mga complaining witness, may favoritism yung ginawa ng mga public barangay officials. May ang nangyari din, may involved din sa mga barangay official dyan na ang sa isang bahay, binigyan niya ng ayuda ang kanyang ina, binigyan naman yung ayuda yung kapatid, saka binigyan naman niya ng ayuda yung sister-in-law niya. So, isa yan ang pinag-example. May mga paid worker naman sa barangay dyan na mga close relatives, mga pinakalapit na pamilya nila, inuna pa na binigyan ng ayuda kaysa yung mga kapitbahay nila na nangailangan talaga tulong na PWD, labandera. So nabilong sila sa informal sector, mga indigents, no? So dapat yun muna ang binigyan ng pansin sa mga barangay officials. So nandito na ngayon, kasama natin yung 10 mga complaining witness at willing na sila na i-file natin ngayon ng araw ang kaso. Sino kapitan? Action Bray, we understand, no? Kahit kinadlan pa daw, bagogid nga lanan, Action Bray, ang mga apat ni ka-opisyal, actually, sang barangay, need gid sang permado, nagid bala Action Bray, kag nakapanumpa naman, ang tagreklamo, by the BBB, karon Action Bray, ang mga ngalanan, nagid ni sila tanan, subong man ang mga tagreklamo, Action Bray. Okay, sige. May pending pang Bacolod de Action Eden, makuta si survey? Actually sir, may pagkatapos ito, may pending pa tayong 2 barangay. Ongoing investigation muna tayo, kakalap muna tayo ng strong evidence. Kung medyo may sentiments lang na kailangan i-repair natin sa balik sa DSSD, ibalik natin. Pero kung may makita kaming may mga anomalyang nangyari, doon kami papasok. Hahanap kami ng magkanda kami ng case build-up, in-depth investigation, dalom na investigation para gid masiguro natin, no? Para mapailan agad ang kaso kung may makita kita ng anomalya. Dito sa itong 2 barangay sir, mga numbered barangay ba ito or malaking barangay? Itong natala natin sa record sa yung bago complainant, medyo maliit lang ng barangay. Pero subong off the record muna ko sa mga barangay dahil nag-gather pa kami ng mga ebidensya. Yes. Sir, itanong ko lang pa ito, parang galing kayo yata outside Bacolod, meron kayong pinuntahan, meron bang ibang, aside from Himamaylan na sinabi nyo po kanina, meron pa ba na pinuntahan nyo this morning na mga lugar po? Wala sir, pero may tumawag sa akin na anonymous, hindi naman na po kilala. Actually, yung barangay na na-mention niya, part ng Sipalay City. So,
jurisdiction na po yan sa CIDG Negros Occidental under the command of Colonel Anthony Gantang. Aha. So hingi lang muna ako ng permiso kay Sir Gantang kung pwede bang ako ang papasok o mag-join kami. Yes, maganda pa ganon. Join force na lang po para masigurado, sir. Ano? Ganito nangyari, sir. Malapad kasi ang area sa Negros Occidental. Magtulungan na lang kami ni Sir Gantang. I see. So meaning marami-rami pa dito, sir, sa Negros ngayon yung mga case build-up na ginagawa niya. Kung marinig nila yung mga nangyari dito sa Bacolod ngayon, siguro lalabas na yung ibang kumplinan na natakot. Huwag kayong matakot. Advice ko sa inyo, labas kayo, lumapit kayo sa CIDG. Kami ang balang magasikaso sa mga reklamo at problema nyo. Ayun. Salamat po, sir, sa time. Good luck po sa inyo. Action Eden. Welcome, sir. Magandang umaga. Magandang umaga po, sir. Action Eden. Sir, Action Brian, Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, nga tido aga, Action Brian, naglumpat na sila kung diin-diin. Kaya para man mag-follow up sa mga, kaya bisan Action Brian, Master Gocotano, kaina, bisan text message sang unknown Action Brian nga number. Check once nila? Nga, yes, Action Brian, gina-check nila, kag gina-validate git, ang validity git sang report Action Brian, at sunod sa ila, justice para sa tawo, Action Brian, kag ang ayuda para sa tawo, dapat gid sa tawo. That's why nga wala ginila ginapabayaan ni Action Brian. So sa lodo gid ko ya Action Eden sa ginahimo subong sang CIDG. Ang hindi ko sa lodo po subong ya DILG. Nga initaning mga kaso kaangay sini nga involved mga barangay officials hampang na ni sang Department of Interior and Local Government ang mga administrative cases bala. Ila na ni hampang sumong pero kalinong gid sila na. Action Eden. Correct gid Action Brian, pero ti amo ni subong nga kay nabangkot actually Action Brian, no, basi bilang may nagapamangkot nga TCIDG Bacolod sila ni sir, pero may gin-mention siya nga may i-file man sila nga case this morning man after this dito sa Himamaylan, which is Barangay Tooy, Action Brian, no, Himamaylan. Pero tihambal niya ang ila subong Action Brian nga trabaho is web Action Brian. Medyo nalifat ka gid na mention na gid. Sige lang, bayin na lang to. After this Action Brian, hambal niya na ara ng papel Action Brian. Ara na, plastado naman. Yes, masumpa na lang ito mga complainant para sa ila Action Brian nga ma-prosper, matamat ni pasaka o ang reklamo para mabalaan nila kung ma-prosper. Kahit subong direction Brian, ari man tiga ni, grabe ang pulo man ka mga tagreklamo Action Brian. May mga PWD dire Action Brian, may mga katigulangan nga tinanindugan gid nga para makapasaka sang reklamo man regarding dire kay tiyan mo tong hambal bala kay ni Sir Gocotano Action Brian, may tatlo iya nga not from Barangay 19 pero natagaan sang cash aid. Ang duha Action Brian taga Barangay Mandalagan, kag ing isa taga Barangay Kabug pero nakakuha sang cash aid sa Barangay 19. Ano man ang ubra naman? Ano, way ka mo katultol sa residente sa mga tao ngayon Ay, sus. Amo na galing ipamangkot Action Brian, no? Kung paano man, kaya siyempre, di ba, ginasala, barangay, DSWD, Action Brian, no? Diba, salaan nila, buslot? Ang salaan nila, may arasan, dako nga guab, dako nga kwanbla, dako nga bihang, amo na nga nalulutsan ni tanan-tanan. Kay do kalayo naman, hamak mo, Action Brian, ang barangay Kabog. Diri pa sa Barangay 19 nakakuha. Tiyan mo nang balta gani, kung makalusot malang, why not? Di ka nakalusot, gid subong, ati amo niyo, itnat ang gualas ni. Kay higtan, gini sila kag isa-isahon. Kay ang CIDG, interviewon tabla, grabing po pagkapursige ni Action Eden, ha? Correct, Action Brian. Wala na prino-prino. Once nga okay na, mambala ni Sir Gocotano, kag okay na. Gapati siya Action Brian nga strong evidence na nga mag-prosper ang kaso. Sila ya Action Brian mismo nagapakigamot sa media nga, ma'am, may amo naman kami ni. Ma'am, amo naman nga barangay, kag amo naman nga lugar. Basta suliton ko lang ang ahensya nga DSWD, DILG, nga mo ni tanin ni mga ahensya sa gobyerno nga magtutok sino kisla may papel dire. Wagi kok bati sa mga kagwapo sa mga sa DILG, I mean sa IDG sa mga pinuno, no? Hindi ni pareho sang una tong nga pinuno da nga nagapangulikta. Wala diin na to. Bay na lang to kita. Babayin na lang sa. Okay, na-trap na to mo sa fishnet. Para na to sa. Pabati ako gamay tingog ni Kagawad, pero to ginahambal naman. Si Kagawad Action Brian, mamangkot kay Kagawad. Kay isa rin siya sa supporting affidavit, Action Brian. Kinami no kay bisan bala official sa sang barangay pero nag-upod siya sa panindugan man sa tawo. Kagawad, sir, ano ganun yung pangalan ta, Sir, live with Action Radio Bacolod?
Good morning gali no sa Action Radio kay sa Pumuluyo nga nagaparamati. Good morning. Ako gali si Kagawad Rondi B. Rosero, Kagawad sa Barangay 19. Sir, anong nag-inganyo sa imo na nag-push sa imo nga panindugan mo ni sir upod sang tawo although nga opisyal ka sang barangay ati ang mga pasakaan sang reklamo sir mga upod man sa barangay? Okay. Una sa tanan no, ang ini nga mga pumuluyo nga nagasinggitan ako nasubukan dito sini. Hindi nato niya pagitawag no nga may mga mansya. Ini upod ini sa Balatyagon bilang isa ka opisyal sa pumuluyo sa Barangay 19. Ako ya i-consider ko ni kay bilang sa pagtungkol bilang barangay Kagawad, ang handom ko amo ini. Upod sa pumuluyo magserbisyo sa matag adlaw nga tanan. Hindi ini para pamulitika, para ano nato ng aton kaugalingon sa barangay, hindi. Subong ini natabo. Ini pumuluyo sa matag adlaw nga tanan nagakasubo ako, nagaupod, nagkadto ini sa panimalay ko. Sila nagasinggitan nga hindi kami Kagawad madala. So, pirmi ko nila nahambal sila, hindi pwede nga hindi ka mo dala. According sa aton guidelines sa atong gobyerno. Kanta section Eden Abuso. Kay Ari pinasahi ini. Ang tagreklamo diri, hindi lang kay Pumuluyo. May barangay Kagawad against sa iya sini barangay kapitan. Ti Ari sadyani kay mga barangay official mismo amoya ang magatindog diri sang pila ka mga affidavit ngay butang action Eden? Yes, ari ka production drive si Kagawad. Sir, ano tong kinahanglan? So ini, ang gusto ko lang matabo ay ini mga pumuluyo nga nagasinggitan sa barangay. So din akong udar ko ni kinaluhoy dito ni sa ila. Siling ko una nga bes kadto ka mo anay sa NGC sa DSWD nga away ka muna tala. Okay, nakadto ini nga mga tao sa DSWD. They confirm, yeah, you have to go back sa inyong barangay. And then, kadto ka mo sa inyong kapitan. Ang masubo, nagkadto ini sila sa kapitan. Kaya nagsiling ang kapitan, andam lang kamo nga nagkadto-kadto kamo dito. Subutin ka nun. May ara siya hibumunot sa pumuluyo nga wala nadala. Instead, imo tinguan kag i-consider mo nga mangin ini sila beneficiary, qualified beneficiary sang imo nga barangay. Dapat bilang amay sang barangay, ikaw magatatap sa imo mga katawhan. So ini sila. For the second time, third time, wala gini sila gyapon. Wala di tagaan pagtamod, wala di tagaan sang chimpo. Kaya nga, iya ini discretion sang kapitan. Okay, bilang barangay opisyal, sang barangay Kagawad, sa inyo pumuluyo gusto ko lang paibalo. Wala ako sang sakit sang buot para sa ila. Sa inyo pumuluyo, gusto ko lang ipalo sa inyo. Ako nagservisyo sa matudtuod para sa inyo tanan. Ako may Balatyagon sa Kagawad, nga pigado, pero may tagipusoon magserbisyo sa inyo. Amo ini ang natabo kahit sang amelioration. Ang ini nga mga tao nga yari diri subong magapile sang ila, ibubunot, then i-file na gani ini sa ibabaw. Tungod ini sila kwalipikado nga makakuha sang special amelioration program nga dinhatag sang gobyerno para sa pigado pag hindi sila kwalipikado. So ang natabo amo ini ang budget nga 250 amo ina lang ang ditagaan para sa barangay 19. Okay. Ang masubo sa 250 may ara nga hindi kwalipikado. May ara hindi kwalipikado. Una sa tanan, with the prima facie evidence, may nakuhaan ang mga suspitsado sang ining nga programa sang SAP. May ara ang barangay nga ding hatag favoritism. Ano nga favoritism? Kaya ini sila residente sang barangay Mandalagan. Tintanaw, very sufficient. May negosyo, may balay nga maayo, buot sing ganon. Hindi ina sila manging kwalipikado, number 1, kay hindi sila resident sang barangay 19. Sertifikado sang barangay Mandalagan, Honorable Didi Pareño, that Mrs. Christina Dumanguete, Miss
Miss Bangkaya Celia. She is the resident of Barangay Mandalagan, Bulak, Erorico. Okay, may isa pa. May ara residente sang isang kabarangay Kabog. Okay. Nga favoritism. 11 years, 2009, nasunog ang Barangay 19. Si Miss Nimpa Batacandulo naghalin sa Barangay 19 kay iya nga area din baligya niya. Ang sabat siyang kapitan. Din panawag din transfer dito kay na-relocate. Wala relocation ang Barangay 19 sang 2009, 2018, subong pa lang kami nga may ara nga relocation. Kabutigan, sinimpa Batacandulo, nagkuha sa Barangay 19, siya na ang beneficiary ni Lamberto Batacandulo. Ang malain, si Lamberto Batacandulo nagkuha man sang sap sa dito sa Barangay Kabog. Maliduwa galit sa kabutigan ang ila din himo sa gobyerno. Una sa tanan, dibutigan nyo ang gobyerno kay nga. Actually then, hindi ka action right. Okay, amang kutonta na lang si Kagawad. Okay, medyo lawig-lawig na gimang Kagawad. Ang istorya diri, nga ining taga Barangay Kabog, 2009, nasunugan dito na ni siya sa Kabog. Okay, so 2009, Barangay 19 pa. Barangay 19, nasunugan siya, nagsaylo sa Barangay Kabog. So subong nakakuha siya sa Barangay 19. Anong rason nga nakakuha siya? Nagapakilala siya nga residente siya da gyapon? Favoritism. Hindi, ang pamangkot na residente pa da siya, butante pa da siya. Hindi na, Barangay Kabog na siya. Okay, so Barangay Kabog nakakuha siya, Barangay 19 nakakuha man, 12,000 tanan. Hindi. Ang iya ba na nakakuha dito sa Kabog. So, beneficiary siya. So, duha gyapon sila? Oo, duha sila. 12,000 ang resulta, ano? So, duha sila, no? Mayroon, no? Anyways, ang sa Mandalagan, paano ni siya nakakuha? Anong sitwasyon sini? Suno sa radyo, kasi interview siya nagligat niya inadlaw ang kapitan. Pagkatuya kuno dira sa iya baligyaan, ara sa aga. Pagkatuya sa gabi, ara sa gabi. Busing ganun. Di nang baligyaan niya ni sir? Ara sa Janson Mart. Sa Burgos, ne? Oo, sa Burgos. Barangay 19 sa ako. Pero taga Barangay Mandalagan, gid siya? Certified by Honorable B.B. Parinyo. Tinakakuha to siya, waay? Nakakuha. Wala. Sa 19 siya nagkuha. Sa 19 na siya nakakuha. Okay, dira siya pero hindi man siya botante, dira, hindi siya residente, gid. Hindi. So amo ning mga ebidensya nga nakalap sang CIDG subong kon nga naka-file or maging maka-file sang kaso. Sir, ari pamangkot ko sa imo gamay gid lamang ini, no? Sige, sir. Di ba kabay pa di ka ma-offend sa ko ni pamangkot lang way ni halo politika ni ang imo pag-upod sa grupo? Wala. Imo niya nakitaan nga may ara gid sang hindi amo nga natabo. Amo lang niya nga kung siya sakit ka rason. Nasakitan lang ko kung nasubuan ako ang singgitan siyang pumuluyo kay ini sila nagasalig. Ang isa ini ka prinsipyo nga dintuman ko lang para sa pumuluyo nga naging isa ka pagawad. Ini kay tungod na yang serbisyo ko matutuos para sa ila. Gin pamangkot ka lang na si mo kay may naga-monitor subong sa Barangay 19 daw gakumod-kumod sila base pamulitika ini imo pero imo nakitaan mo ya nga ang matutuod lang ginupdan mo kung sinong husto kagawan. Sir, kay tikon pamulitika, sir, kadelikado sini. Ang inilaya ang aton kamatuuran para sa pumuluyo. I-prove naton. Magluwa sa imo, sir, why na ibansang kagawad nga nag-upod sa kausan nyo ni? Wala. Ikaw lang isa? Oo. Kagrupo ka mo ni Kap sa nagligan, hindi? Actually, why ko na kaya ako sa amon niya grupo, ako mo lang isa nakasulod. Why man ni pamulitika, sir? Amo naman nga klaro naton kay basang iban lalain naman pero imo niya gusto mo yang nga tagaan na ginhustisya ang reklamo sa publiko da kag ining favoritism nga gin-mention mo. Yes, sir. Hindi malikaw nga mapamangkot inakiti una barangay kagawad ka nga nag-inkwentro ka sa imo kapitan. Nalipay man kita gani nga way kaya labot kagawad ka man kun hindi ang matutuod lang imo ya ginapresentar subong. Yes, sir. Katupod ko ni sila, sir. Ari ang pumuluyo. Kag wala ko ni sila din tudloan sa ngayon o kabban nila. Basta importante halin sa ila. Yes, sige. Salamat, good sir. Good luck dira sa inyo. Kag monitor kamo sa Aksyon Radio kay kuan taman side karon sa kapitan kundi subong
karon sa Okay, udto kay iban pa. Okay na, man-share nga salamat sa inyo Yes. sa Action Radio. Action Eden. Thank you. Sir, salamat, yes. Action Bright, nagaulat-ulat na lang sila nga makakasakaban sila sa City Prosecutor's Office. Para nga ti magpanumpa naman kay pamangkoto ni sila Action Bright kung ti pamatuod bala sa ila nga ginhimo nga affidavit. Then, kabalo naman kita after ni iway ni Action Bright ang fiscal man, mabalaan ni padalaan sa pinaman ang mga ginreklamo para pasabton kag iway naman liwat sang fiscal kon i-dismiss ang kaso sa fiscal pa lang o kon ipasaka na sa korte Action Bright. Sige, ulat-ulaton tanay karon ikaw nang bahala Action Eden Yes, good Action Bright. Ulat-ulaton sa pagid kay wala labot ni rin na mention man ni Sir Gocotano nga may duha pagid ka barangay ilaman gina case build up Action Bright. Ariyo may taga Himamaylan na din nga pinanawag sa ako na balya no nga barangay. Lingko na mention na to kaina. Gin-chat ko sa lingko mo ni subo amon gid barangay anong reklamo lingko hulat kalanda ko ay pakukbalo ara Action Eden ang bula subong. Idribol yun na kay shot gina karon. Correct, Action Bright. Kasi after ni nagambal yun si Sir Gocotano, mutong dali-dali siya kaina. Kay ma'am, mapahimamaylan pa kami dayon. Ready, naging ang papers nila Action Bright. Ti paglambot ito, tipuno na lang ang mga tagreklamo, kag manumpa man sa dito man sa ila court Action Bright. Sige. Balita alin sa patrol ang Action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline! Doon ko kay Madam Beth Catalbas, pakarunan ko na lang sa gabi Action Dorel Kay alang-alang gid man time ta, lapaw na kita. Ma'am Beth, kabalo ko naga-monitor ka I'm sorry. Karon sa gabi, labuton tagay ka Ma'am Beth ang imo sinitelepono. Action Hotline! Na alang-alang kita sa kwan mo sa sa Hall of Justice kay ka kwani naka-breaking news sini no. Sining nga aga sining pag-file isang kaso against sining mga barangay officials nga ini mga kaksyon. Action Hotline! Sige, sa Himamaylan, karon na, kay ara pa ginaplastar pang affidavit, sinay ko na nagid nga case bata reklamo, may connection yapon sa SACD, no? Social Amelioration Cash or Fund or program. Basta kwarta sa gobyerno. Action Hotline! Ulat-ulatan yung dira, tutok lang diri sa Action Radio kay makompleto ginagkaroon, ang detalye sina. Action Hotline! Sa nagapamangkot diri, may late listeners kita sa ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte may connection sa bukas klase. Mention ko kay na according to the President nga kung wala pa sang bakuna nga sigurado hindi lang gid hindi lang gid anay magbukas klase. Imo ning palayag ni Duterte Action Hotline! Okay man na, no? Ang iya sining paglantaw diri seguridad una sa mga kabataan. Ikaduwa, ang mga kabataan nga makapauli sila puloyan kung makadala sila sang virus, ti delikado ina, seguridad man ini sa mga ginikanan kag pamilya nila. Action Hotline! Kag seguridad man diri sang mga manunudlo naton, mga kaksyon. Kiti nga manunudlo, exempted sila sa virus kung maglaton-laton na dasla. Action Hotline! So, seguridad sa mga estudyante, seguridad sang pamilya, seguridad sang manunudlo, seguridad sang bugos nga komunidad. Action Hotline! Kung nga ang hindi anay pagbuksan ang klase kung wala sang makasiguro kita nga may bakuna na ining si COVID-19. Action Hotline! Pinsindi na ng mga kwanta, mga manunudlo ta. Sila mismo may mga manunudlo kay na istorya nga hindi sila pabor nga magbukas ang klase. Pero kay tungod mandate ini sila, mandato sila, wa sila mahimo, mabukas gid sila basta sugo sa gobyerno kag sugo sa Department of Education. Action Hotline! Pero sila mismo nagapangamuyo man nga kung pwede hindi lang gani. Kay manunudlo sila, may mga kabataan, may pamilya man sila. Sila tanan vulnerable ini nga matapikan sa ginatawag naton virus kung mag-alang-alang kita sini. Action Hotline! Way man sila after sang sulusweldo nga ginatawag ang ilan niya kabuhi, proteksyon sa tanan-tanan. Last 9:40. Action Hotline! Lapaw kita sa oras naton mga kaksyon. Anyways, damo pa kita programa diri karon sa Udto Action BBB. May mga follow-up ining report naton diri kag iban pa tutukan hasta magabi. Action Hotline! Way na kita sa igo pa nga oras sa ngalan sang pagpamuno sa aton sining News Department Action Rex Cantong News Director. Ang aton sining Station Manager sunod na magbanwa, talos kita nga nagpangalagad subongaga sa ngalan ni Action Art Tayhupon, ang regular nga anchorman. Action Brian Morden, nagapasalamat. Good morning. Action Hotline! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue